Maayong adlaw, welcome sa isa naman ka episode sang Istorya Iloilo, agud aton istoryahan ang transportasyon sa kadagatan. Kag sa sini nga adlaw, kaupod nato ng aton ka istorya, Commander Joe Luviz Mercurio of the Philippine Coast Guard. Sir, maayong adlaw, welcome sa Istorya Iloilo. Maayong adlaw sa tanan. Sige. Sir, ano ba lang role ng Philippine Coast Guard in monitoring arrivals at our seaports? Well, of course, ang role sa Philippine Coast Guard about sa arrival sa aton nga seaports in terms about sa ongoing repatriation of OFWs to include also ang mga LSI ta nga gaalabutan. So, sa karon, ang role naton sir is i-ensure nga ang procedure nga ginapatuman naton sa port kaupod ang mga other government agencies to include PNP and Bureau of Fire and the LGUs is mapatuman nga maka-disembark sila kag makapauli sa ilang lugar after mag-undergo sang health and quarantine protocols. Sige. And with that, what are the protocols that we follow upon the arrival? So upon arrival, since specify ko lang nga from Manila, of course, is pag-abot sa barko gid sa pier. Ara da ang aton nga mga kaupdanan sa Philippine Coast Guard sa Bureau of Fire nga pagpanaog nila i-submit nila ang ilang health declaration and all the valid documents. When we talk about the valid documents, ang ginapangita ta sa ila, sir, is ang kung LSI or OFWs from Manila is may valid silang RT-PCR test plus, of course, ang ila, sir, nga travel documents. So, upon arrival, ano ba lang nagahulat sa aton seaports to welcome ang aton na mga repatriates or mga locally stranded individuals coming from other provinces? May mga certain agencies pa na nagaupod sa inyo, nagahulat sa ila. And what do we do about the arriving people? Yes, sir. Pag panaog nila sa barko, pag-submit ng documents, kung sa diin, ara, sa pila katikang lang makita ta ang booth sang Bureau of Fire. Dira nila ibutang ang ilang luggages nga kung sa diin mag-undergo na sang disinfection. While undergoing disinfection ang ilang respective luggages, sila sir gina-testing na thermal scanning and disinfect. Kag apan nga wala sila sang symptoms, considering nga naka-declare man nga naka-undergo sila sang RT-PCR test, is tsaka na sila sir makuha ang ila luggage sa may guwa sang gate kung sa diin nagahulat ang respective nila nga mga sugat or mga bases kung sa nanari-sari nga probinsya. Sige. Sir, a few weeks ago, the Philippine Coast Guard received mga comments from netizens regarding sa issue na wala gin papanaog ang aton mga locally stranded individuals from Cebu City. Can we share sa aton audience kung ano bala ang natabo or pwede ta sila i-enlighten kung sino ba lang nag-uubra sang desisyon? Yes, sir. Thank you. So, last nung 20 June, may barko kita ka nag-abot nga Kokalyong Shipping Lines, ang Osamis, Pilipinas. Ini siya may karga nga 54 LSIs from Cebu. During the time or sa paghalin niya sa Iloilo, sa Cebu, that was 20. Mga 7 PM may nabaton ako mga memo from the LG7 around 8:30 kung sa diin naka-specify nga going out and in of Cebu City nga mga LSIs are prohibited. It is anchored sa sa guidelines sa Secretary Anyo. Then a few hours after, ang memo nga gin-issue sa DILG7 was reciprocated by the DILG6 nga kung sa diin nag-issue sa travel ban nga hindi ta pwede ka pasulod or kapagwa sa mga pasahero sa especially sa Cebu. Yes. Now, since nakaabot na di kay caught in transit kay ang gin-clarify ko sa Cebu what had happened
ang na-mention nila sa akon nga na-receive nila ang memo right few hours after sang naka-depart na ang barko. So I cannot give justice kung what really happened during that time. But sa part na to, nakaabot na ang barko. So sa pag-abot sa barko, since may standing order ang DILG-7, of course with the in respect sa pag-acceptance ni Governor Toto kag ni Mayor Jerry Treñas nga matuno nila, we have to respect the standing memo from DILG-6. Yes. Until such time nga ma-amend nila nga pwede na mabaton. Then, That's the only time that yes, they sir. allow them nga. Kami sa Philippine Coast Guard, we do not decide. Okay. We are just serving what is mandated sa amon. So, I just want to let the people know, gusto ko lang may baluan nila nga, wala kami ang desisyon kung pwede ka mo panaugon or pasakaon. Ang amon kay may order, ginasunod lang namo, kinapatuman amo na, ginapangayuan man namo na sa pasensya nga, ma-bear lang ta sa jutay nga inconvenience. Sige, no? So, ato nahibalaan that the Philippine Coast Guard, no, doesn't make any decision. Sila lang nag-implement sa mga guidelines, syempre, naging set by the IATF and other agencies man. Sige, sir, who are allowed to travel in and out Iloilo? I understand na nag-open na ang fast craft, no, pabalik sa Bacolod, and before pandemic, it's a usual thing na ang mga taga Iloilo nagakadtogid sa Bacolod. Susubo nga sitwasyon, who are allowed to travel in and out Iloilo? Well, nagbukas ang resume ang fast craft with the blessing of course, Mayor Jerry Treñas. Kag sa pihak man sa kay Honorable Mayor Bing Lunardia nga kung saan nagkasugot nga magbiyahe ang fast craft. That sa Sabado na siya nag-umpisa, 4 lang ka biyahe, isa sa alas 6:30, alas 10:30, alas 2:30 kag alas 5:30. So, ugaling may kondisyones pagyapon. Makatabok lang nga nadugang sa previous nga pwede makapasugtan nga mga frontliners, cargos, authorized persons, essential skeletal workforce is or are ang workers. Workers nga gaobra diri sa Iloilo, nga gapuli sa Bacolod. Workers nga taga Iloilo nga gaobra sa Bacolod. Amo ang nadugang nga pwede kasakay. Pero kung magbiyahe kita nga in terms of leisure traveling, ginapanumdum naton nga may aripat kita sa sitwasyon nga despite nga modified or lapit na lang ta sa normal kung lang tawon ta, we still limit the travel or the movement of people nga unnecessary. Sige. You see, no? Limited gyapon kung sino ang pwede mag-travel in and out, especially Bacolod City. Pero last question, sir, may travel ban pa kita bala until now, no? Sa Cebu? So, despite, sir, that was ang natabo sang Saturday, ang acceptance is an isolated case. Okay. So, since arin din sila kay naglanta ni Batunon, kay ato na mga kauturan nga taga diri. Pero, after sini naka-effect pagyapon ang travel ban sang DILG-7 kag DILG-6. Okay. So, other than that, hindi takagwa pakadto sa Cebu, hindi man takabaton, halin sa Cebu. Sige. And sir, for the better understanding of the Ilonggo audience, I'm sure may mga pamilya nga nagahulat, nga magapuli ang ila, mga kapamilya, whether OFW man or locally stranded individuals. Anong mensahe nimo sa aton Ilonggo audience? Well, sa tanan naton nga mga viewers nga they're waiting for their family to be reunited sa ila is ginapangabayta ang ilang nga kooperasyon nga pasensya nga amo ni ang sitwasyon pa naton kag rest assured nga pag pan normal condition or may lifting na sang ban without any further delay aton sila tatapon nga makabalik diri sa Iloilo City and Iloilo Province. Thank you very much, no, Commander Mercurio. Salamat, madami nga salamat sa pag-upod sa aton diri sa Istorya Iloilo. Thank you very much, sir. Thank you very much man sa inyo tanan nga viewers kag maayong hapon. There you have it, ang mayatong episode naton featuring the Philippine Coast Guard to give us information
about sea travels. Ako ang inyo ka-istorya. My name is Romel, kag ini ang Istorya Iloilo.